Pinapakakabuhi ang mapapas sa kalibutan. Tubtob nga mga tawo magpuyo sa katawhayan. Kagarot sang palibot daw hindi mapunggan, nagatag sang kalisod sa mga nalisdan. Inkwentro sa mamaylan, nagbilin sang dako nga katalagman. Mga residente sa Kakulba nagdinalagan. May mga baganihan nga nagserbis ang kabuhi. Agod ang insurhensya, mapunggan. Mga New People's Army, sanupayhan, mapukan. Makaluluoy ang mga tao nga luyag lang kuntani, magkabuhi isang normal. Apang nagakaulamid sa pagpakigbato nga hindi mo mahangpan. Ginarekrut bisan ang mga magagmay nga kabataan, agud lang pakigbatuan ang gobyerno, nga wala man sang maayo nga pasingadtuan. Duha ka soldado ang liwat naman nga naghalad sang kabuhi. Agud mapunggan ang insurhensya kag mapierde. Mga baganihan nga nagsumpa nga handa magserbe, kabay pa nga ang ila sakripisyo, hindi mauyang sa ulihi. Ang paglinaway halos wala sang katapusan. Ang pagbaslanay sa nupauntatan. Pila pa kakabuhi ang magkalapukan, antes mangpan ang mga gyera, padulong lang sa kalaglagan. Handom sa tanan ang palibot nga malayo sa kinagamo. Gani kalabanan, nagalaom nga montat na ang pagdumot, kag magpinalanggaanay ang mga tawo. Madula na ang rebelyon kag terorismo nga nagapalala pa sa pag-antos sa mga ultimo. Magkabuhi na lang sang husto nga wala sang ginatapakan nga bisan sino. Ang ini ang pangunahunang pananawa naging padala ni Sahara May Relivo sa Nginigaran, Negros Occidental.